Isang Pebrero, hello! Sa bulan sang Marso, kag siyempre, amoy ning bulan sang aton man paghalong-halong batok sa kalayo. Di ba la? It's a fire prevention month. Para man sa aton, wala sang malain kung kita always gid nga nagahalong. Gani himuon naton ina samtang kita ara sa itong tag sa kapuluyan, ha? O kinahanglan ang paghalong himuon gid kay ina para gid sa tanan-tanan, kaluwasan sang tanan kay kabudlay sang kalayo awayon. Amo na siling bala naton ang inyo dira mga kagamitan, kinahanglan, inyo gid check up pon kag kinahanglan mangin alerto lang sa tanan man nga tion. Ilabi na gid kun ikaw ang ginasaligan dira sa tagsa kapuluyan. Sa liwat mayong hapon mga senior citizens sa aton mga nabilin dira sa ilabalay sa mga nagatrabaho man dira kun diin man kamo nagatrabaho kun ara man kamo sa mahando nga lugar, mainit nga lugar, sa mabugnaw nga lugar kun ara kamo nagatrabaho sa dako nga building, di ba? Kundi syempre di aircon okay lang. Sa mga kauturan naton nga sa patag or ara sa tunga sang mga kampo nga nagatrabaho. Pero for sure, sa siningation, nagapahunay-hunay, ara nagapungko sa mga dalagko nga mga puno sang kahoy, di kanami lang sinaiya lang tawon, kag kanami lang batyagon, tungod kun ara ikaw sa idalom sa mga puno sang kahoy, nagadupoy-dupoy gid ang pagdapya sang hangin mabugnaw sa pihak sang nagatagiti nga silak sang adlaw. Pero sa inyo dira mga radyo, updanay kita tubtubtak na alas 3 ha, nasa 684 kHz sa inyo man mga lilisuan. Sa mga nagaupoy naman sa aton via online Facebook Live, pagi man sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Nagluwasi na ang pag-updanay naton, pwede man ninyo dira makitaan kag mabasahan ang mga dalagko nga mga balita from sign on to sign off 24/7 nga nagakatabo sa aton man palibot. Ay hindi lang sa aton palibot kundi sa bugos man nga pungsod kag sa iban pagid nga kapungsuran sa bugos nga kalibutan, ilabi na gid sa ginapangatubang sa karon nga apektado kita tanan-tanan sa tensyon nga nagapatunga batok sa Ukraine, Ukraine kag Russia. Pero sa gihapon sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati ang aton lang gidira mahimo is prayer. Di ba la? Ang pagpangamuyo naton hindi lang sa aton mga kauturan kundi sa bugos nga kalibutan, especially sa lugar nga sa di nagaluntad ining tensyon sa pihak sang ginapangatubang naton nga pandemic ng COVID-19. May mga kauturan kita dito, may mga kadugo kita dito nga mga Pilipinhon. Aton man ipangamuyo ang ila kaluwasan. Kay kabalugid kita ang ila pamilya dere nagakahanusbo man, nagakalisod para sa kaluwasan sang ila pamilya nga buwis, makabig naton nga buwis, di ba? Nagrisgo sang ila sinikabuhi, lamang mapalayo sa ilang mga palangga diri iya sa aton sa Pilipinas, lamang mahagtagan sang maayo nga pagpangabuhi ang tagsa kapamilya nila. Hindi man sila nga anugid nga klase sang pagpangabuhi, kundi bisan paano makabulig na mapatulutawhay, makapabatyag sang kahamungaya sa ila sini pamilya, especially na kung may mga kabataan nga nag-eskwela na. Ang katawhayan kag kalinuhan sang bugos nga kalibutan aton gid padayon nga ipangamuyo, iampoy na iton sa kahitaasan. Kag ara na kita dira, magluwas man sa aton Facebook Live, ara man ang aton sa YouTube, no? Search nyo lang ang Action Radio Bacolod 684 na inyo dira makita, no? Action Radio Bacolod 684 updanay kita kag pwede man kamo makabisita sa website sang Action Radio Bacolod. Log-in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ngani relax lang kamo dira. Pero antes man si Tita Wilma magpadayon sa karon iya nga hapon nga paglingaw na itong diriya sa This Is My Life sa inyo dira. Samtang kamo naga hilay-hilay nagapawnayon ni or relax paano pa patunaw-tunaw sang inyo sini paniyaga
Kag kung ano naman ang nagahampang sa inyo pamansaron, inyo kalingawan o kung inyo man hilikuton, ang inyo palamatin ay nagaupod kay Tita Wilma tubtub-tak na alas stress diri na kag agton man ginapasalamatan si Indayan nga nagtalos sa agton kahapon sa pagserbisyo sa paglingaw man sa inyo. May importante lang gid si Tita We nga obligasyon para man sa aton na gani kabay nga nahang pansang tanan. Anong paniyaga takaina o kung anong ginausap-usap nyo da? Paamo ka na bala? Anong ginausap-usap ninyo dara? Samtang kamo nagahigda-higda. Anong ginakutis ang inyo mga kamot? Samtang nagaupod ang inyo palamatin anderi sa aton. Iban din na nagalingaw-lingaw kasi tawid daw turo tawhay naman malingaw-lingaw man kami di. Pero face mask lang kamo, pwede. Paamo ka na bala? May ara lang ti dira alcohol sa tupad, pwede na. Kaya ti ang iban na as I observe, gidya, no? Nga magwa ka, kadto ka sa butika, kadto ka sa tsindahan, mabatsyagan mo sa ining mga istorya nila bala, nga imo malabayan. Ay, salamat sa Ginoo, makaano na kita. Na, di bala? Ba makatuluti bawas na tani kay makabiyahe na tamayo? O kay hindi bala pakakas na ang mga plastic nga mga division sa mga salakyan nga di pasahe. O sa mga establishmento, sa mga kalanan, nga kakasuna ina. Daw ano ina makahatag gid ina iya sa aton kalipay tindaw ano bilang mabatyagay naton sina, pero mga anak sa gihapon ang paghalong aton dapat himuon. When it comes naman sa aton sa ni mga estudyante, storya-storya lang ni pero tuod ni, di ba? Storya-storya lang ni Tita Wilma pero tuod ni na dako gid ang kalangkag nga labatsyagan sa aton mga estudyante nga maga face to face sila. Magluwas nga makita nila si Miss, makita nila si Sir, makita nilang ila sini mga peers, mga close friend, ila mga barkada na. Pero mga ginikanan aton man mga estudyante, kinahanglan lang please ugalian nyo na ang mga ginahimo naton sa adlaw-adlaw nga tanan proteksyon sa inyo tag sa kakaugalingon. Nakaintindi man kita, na although nga ara na amat-amat na ang face-to-face classes kay diri man sa amon sa Metro Bacolod, di ba? Mayroon na mga eskwelahan nga nag-umpisa na sa face-to-face classes, may kasakitan man nga balatyagon nga mga estudyante, may nagaka-hurt of course. Masiling tabala nga discrimination. Mamam na mahambal or makabig bala naton nga discrimination ang hindi pagpasulod sa ila sa eskwelahan tungod wala sila mabakunahan. Pwede man ninyo ma-share ang inyong mga opinion diri sa aton sa This Is My Life via text, no? Sa aton text hotline sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Aton chat room sa Facebook Live naton, sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Pwede man ninyo dira ma-share ang inyo mga opinion. Makabig wala naton ina nga diskriminasyon. Pero as ginikanan, as guardians, bilang responsibilidad naton sa aton mga kabataan, okay lang ina para sa aton. Kita ba lang nagapasugot nga makadtong aton anak sa eskwelahan nga wala mabakunahan, bisan ako amo na ning edad ko, bisan ako hindi ko gusto, hindi ko pag-irisgo, bisan masiling pa sila nga titawhay naman titawe, tawhay sa hambalanon, pero nagalupad-lupad si COVID-19 kay virus ina mga anak. Hindi naton mapaktan kag hindi kita makasiguro sa health condition sang aton mga anak nga ara sa eskwelahan. Amo lang na pwede ken. Anyway, sa siniman nga hapon, aton man sulat, isa sa mga sulat aton man basahon sa siniiya nga love affair pamo ka naman na wala Tita Wilma natungod sa gumay ni mga dominante bilang mga klases ang boyfriend or girlfriend. Kagang aton man tag sa ka-zodiac sign pa sa aton man horoscope ya karon nga adlaw kalingawan lang naton ina. Pero sa nambal man naton nga isa nakakuha sa aton atensyon bisan ako kung kaysa sa katulugon ko ginapanumdum ko man
Kay nga kita tanan apektado magluwas sa pandemic, apektado man kita sa nagakatabo nga tension sa tunga sang Russia kag Ukraine nga ini, no? Tanan ta mo, no? Kay ang langis mo na ara na naman, mas nasaka na naman ang presyo sang mga produkto sa langis, ang aton mga drivers nagasinggitan kag may plano gani na magpatigayon sa ngoblag protesta kay mga ginaluso manin. On the other side, naintindihan naton ang balatyagon kag sitwasyon sa aton mga drivers, sa aton mga kag mga consumers nga mong maapektuhan, magluwas na aton man mga balaklon, maapektuhan ang aton mga ginakaon, apektado tanan. Pangamuyo ta nga magtahaw na lang ini kag matapos na ini. Pasalamat kita nga ang duha ka leader sining Ukraine kag Russia nagisugtanay, no? Nga magsugilan nunay anay na tungod sa wala pag-intindihanay. Kung nga nakaangkon sang lapnagon nga pagpamomba kag pagpangatake ang Russia. Ti kahapon base man sa report, di ba? Magapakita sa boundaries ang Ukraine kag Belarus ang mga delegado sang Ukraine kag Russia para maghambalanay, magsugilan nunay sa pagpaninguha nga ma-resolve, no? Ining kagamo nga nagapatunga sa duwa kapungsod. Kag hambal to gani ginasiguro man ni Alexander Lukashenko nga mong presidente sang Belarus nga mangin maayo, mangin matawhay ang pagsugilan nunay, kag mangin safe ang mga delegado nila, ang tag sa kadelegado sang tag sa kapungsod. Kag kabalung nga kita nga ining Belarus nga pungsod nga ini kaalyado ini sang Russia. Ang hambal man sang Ukrainian president nga si Volodymyr Zelensky, wala siya, no? Wala gid siya sang ginapaabot gid, no? Magway gid siya sa may ginapaabot gid, halin iya sa mangin pagsugilan nunay nila. So hulat kita, no? Kay naghambal ang presidente sang Ukraine nga siling niya, I will say frankly as always, I do not really believe in the result of this meeting. But let them try, so that no citizen of Ukraine would have any doubt that I, as president, did not try to stop the war when there was even a small chance. Nagpinagsabisan siya nagapati nga wala sa padulungan nga maayo. Ang sa iya lang, at least, no, ang pumuluyo sang Ukraine makasili nga nagpaninguha man siya na pila na 5 days na nga naglawig ini iya nga tensyon sa tunga sang duha ka puso. Ay ho. Relax lang ka mo daanay ha. Kay dugay-dugay si Tito Will mabagabasa sang aton sulat, pero syempre ang aton nanay mga produkto from Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill. And hello sa mga naka-online dira. Activate Stars Party. Wow, na? Wow, Sister J. Good afternoon, Sis Wilma and Action Radio Bacolod. Yes, this is Jason Young. Sister J, how are you? Bahidlaw, magte sa imo ba? But anyway, thank you so much na sa pag-upod mo sa This Is My Life this afternoon. Extra careful ka lang dira sa US, no? Thank you, good. And thank you so much for the stars you sent. Please greet happy birthday sa mama ko Lolet Yalagdon and kay Action Eric Magbanwa. God bless to both of you. Halin ina kay Ma'am Jinky Yalagdon. Yes, kay Action Eric, isa man sang eton mga anak-anakan ba, mga damo ta mga anak. Amo ginabas na nagahoben ka Tito Wilma. Na happy birthday sa imot Tuto Eric Magbanwa. Na happy Monday Tito We. Virgil Alpinda. Happy Monday, it's Tuesday na subong na Ma'am Virgie. And good afternoon, present naman kami diri sa may Selen Homes. Ari Daithil May Guico, Lydia kag Jennifer gihapon. Stay safe and healthy always, Tito and your family. Likewise, Ma'am Virgie, good afternoon. Yes, please greet. Yes, tapos na. Marjorie Ward, Tita Wilma, good afternoon. Start na to sa babaw, wala Tita Wenan. Alex Fuentes, yes sir, Alex Fuentes. Thanks for the blue heart you sent. I know you're listening and watching online. Thank you so much, Sir Alex. Na, siling niya. Yes, si Sir Mileli Uligo, pag-get thumbs up, ha. Siling niya, please greet Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Jinky Delig Donuela Marn, and Sir Alex Montesa. Salamat gid Sir Mileli. Melvin Pinafiel, mayong hapon. Mayong hapon Tito, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag mayong hapon man sa titenan nga batch 78 sang Bati National High School. Yes, halin ina kay Antonio Beronio. Tony, thank you kid, na? Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon Tito We. Live sa Vanny Cafe sa Sir Meleli, dira sa may Barangay Tangob. Watching 24/7 sa ARB and EFC family, na Energy Fans Club family. Thanks good sir. Herdaliza Castillo Mahilom. Hello Ma'am Wilma, watching from DSB. Hi ma'am, thank you good. Mayong hapon Tita Wega, monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon DSB. Mayong hapon na monitor lang tawi sa mataho mga salamat gid na mga pita bala Ma'am Wilma subong samtang pamati sa mabugnaw. Sir Melili, enjoy your cup of coffee there sa Banis Cafe. Thank you so much. Brian Rosemain Dionaldo Medis, mayong hapon Action Wilma. Magandang hapon po from Teresita Constantino Agra. Magandang hapon din po sa iyo. Okay. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala. Thank you. Gerald Gadudo. Yes, sir. Thank you. Dennis Richard Tibod Roma. How are you? Good afternoon. Okay. Thank you. Good, Sister J. Thank you. Good afternoon sa mga stars. Yes, siling ni Ma'am Jinky Delagdon, mayong hapon, Tita Wilma. And Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Michael June Season, kay Sir Lily King, Alma Olegon, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB.
Salamat gid from Arizona, USA. Thank you, ma'am. Thank you, man, for the stars you sent. Thank you, gid, sa inyo pag heart like, sa inyo pag like sa atong sa ni program. Kag thank you man sa pag-share sa This Is My Life. Marjorie Ward, salamat man sa imo. Na. Okay, sila kadasig kay Ma'am Virgie magsabat sila ni Ma'am Virgie. Sorry, tita. Ha? Okay lang, tao lamang po tayo, di ba? Okay lang na iya, ma'am. Ako yung kisabi ko ginaman day kay ti ula ko kahapon mo. Na natural lang ina. Normal lang ina, di ba? Yes. So, thank you, Gid. Sir Rufino Eragabino, Good PM Action Wilma, I am watching. Yes, thank you, good sir. Naka-online si Sir Rufino Eragabino from Handumanan. Tuto Philip Ken Alonso Guy, nag-upod man sa Anton online. Yes, sila na day Tuto Dennis. Kag si Ma'am na Chinky, kag si Sir Philip, no? Si Ma'am Chinky pagid. Ma'am Chinky pagid. Tuto Eric, yes, saliwat, happy birthday to you. Anong i-wish ni Tita We sa imo? Siyempre, long life and ano pagkid, good health and more blessings to you. Na? Teresita Constantino, mayong hapon manda. Na. Okay, so enough lang na anay. Balikan ko lang na ako ng mga greetings ninyo, ha? Okay, Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Baga-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan. Man, kinahanglan kita. Oy, thank you for dropping by sa mga taga Nueva Valencia, Guimaras, kay Sir Ren Paul Potato, kay Miko Hidalanga, kay Joel Andeo. Wow. No, thank you gid at least bisan paano, no? Nakitaan kag na-met na ito ng mga taga Guimaras. Salamat sa pagpamasyar. Okay. Pasipletan ko dali lang itong text hotline siling ni 5714. Tita We, mayong hapon baw kanami patani tulog ko, pero ang dulunggan ko gapamati sa imo nadula gid lihog lang anay tamyaw. Sa kilala ko sila ni Day Gemma Solidad kag Day Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini. Ako nakapabooster na jazzer ni gali sa Hacienda Salud Rumirang Negros Occidental. Amo na yung opinion niya angot sa nang issue naton karon nga adlaw. Tita, mayong hapon nagapamati naman kami. Tita, si April Rose ni gali sang Isabela. Oy, salamat lang dira sa mga taga Isabela. Mayong hapon lang dira sa inyo. Greet naman sa Isabela mga Escondida family. Diri gali Tita We, God bless. Okay, salamat gid Action Radio. Salamat man sa mga taga Isabela. Dira kay Nanay Dahin, mayong hapon sa inyo dira. Mayong hapon gid sa bugos nga pamilya. Syempre kay Mami Diana Consolacion. Mami Diane, kamusta na ikaw? Kay Mami Pilar. And of course, dira man kay Wilma Inocencio. Kag kay Ophelia RC. No, may hapon lang dira. Relax na lang anay kasi Tita Wilma magabasa sang aton sulat Monday sa siniya nga hapon diri sa This Is My Life. Dear Tita Wilma,
Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton sulat kapag basahon sa karon nahanungod ni sa sunod sa iya problema niya nanood sa iya boyfriend nga para sa iya dominante, no? Aton letter sender nagapatawag sa kay Crisel. Kag ang sulat ni Crisel nagasiling, Dear Tita Wilma, a wonderful day to you. Tawga lang ninyo ako kay Crisel sang Bacolod City. 24 years old na. May maayo ako nga work. May boyfriend ako, Tita Wilma. Tawga lang kay Rod. 6 months na kami nga mag-on. Isa siya ka teacher sa college. Kag may negosyo man siya. Mas magulang siya sang sa akon sang 7 years. So kung 24 ka plus 7, 31 na siya, no? Mga 2 years man niya ako ginpangaluyagan. Antes niya nakuha ang akon matamis nga hoo. Pero abi mo bala, Tita Wilma, sang kami na, nagwa ang iya mga batasan nga wala ko gid nagustuhan. Tama siya ka-imposing, kag ginapahilabdan niya, pati na ang mga choice ko sa akon pamayo, kag style sang buhok ay abaw gid. Amo ginang mga problema, no? Kung may nahambal man ako nga hindi niya magustuhan, bisan sa front pa sa mga friends ko, ginahambalan niya ko nga wala ethics, gani kung kisa, nagaka-offend ako. Napakilala ko na siya sa akon mga parents, kag sila buto gid kay Ron. Kung nagareklamo ako sa mga parents ko tungod sa batasan ni Rod, abi mo siya pa ang ginaapinan. Feeling ko, amat-amat nga nagakapatay ang love ko sa iya. Kag, naislan sang kaugot. Subong may ara, Tita We, nga nagapangaluyag sa akon, hoben sa akon sang isa ka tuig. Pero mabuot siya, kag gentleman siya. Pero wala ko siya ginbaton pa, tungod nagalibog ang ulo ko. Mamangkot lang ko sa imo, Tita Wilma. Dapat bala ako makig-break her rod tungod sang mga hindi nami niya nga batasan. Till here na lang. Yours, Crisel. Okay. Una-una sa imo, Inday Crisel, salamat gid mayong hapon sa imo. Sa iya kuno, sa iya work, may ara siya gamay nga transistor radio. Ginasaksak lang nakagbutang sa kilid sa iya table. Hi. Hello sa imo. How are you? Bugat gid pa mo kinamila. Kung sa kabugusan sa imo sitwasyon, ang final decision sa imo problema wala sang makahimo kag wala sang makadesisyon gid sina kundi ikaw mismo. Di ba na? Sa paghigugma,
Kung kaisa ginatakos kung hasta diin gid kutob ang aton love sa isa ka tawo nga gintugyan na naton sina. Sa relasyon, when we say nobyohanay, isa man ina ka part sang relasyon before mag-settle down ang pagkilala sa tagsa-tagsa. Insakto man ikaw sa paghambal nga sa kalawigon sang iya pagpangaluyag sa imo, mamam sa imo naglabot sang 2 years. Antes mo siya ginbaton. Di sa sina nga mga tinion, tanan nga pagpaayon ginahimo ginman. Di ba la? Mga kaanakan or bisan sa mga nag-asawahay dira o sa mga naganubyahanay, na? Mostly sa mga mag-asawa. Abi mo amo na gina siya. Na? Abi mo amo na ginang iya, kinaiya. Wala ka kabalo, gali nga, ay, may ginatago pa siya. Kag ina makilala mo, mahibaluan mo, sa tion nga kamo nagaupdanay na bilang mag-asawa. First 7 years ang inyo sa ni marriage life, amat-amat na nga nagagwa ang matuod nga kolor sang tagsi-tagsa. Kag syempre, amoy ng period of adjustment. Galing sa imo, nubyahanay pa lang, makita na, yes, makasiling ko, dominante siya. Love, ano'y himuon niya sa imo, himuon niya, kaya nga tando-tando, magsiling siya nga doko-doko, kung maglingi ka sa wala or sa tuo sunod ka, hindi, no? Sa laina. Kung feeling mo wala ka na love kay Rod, total, pila way pa ka muna tuigan nga mag-on, no? Pila pa lang to, 6 months, no? 6 months pa lang ka mo, sa 2 years nga pagpangaluyag niya, ginbayton mo na siya, mga 6 months pa lang ka mo, nagwa na matutuon niya nga kolor, pwede pa dear. As long as sigurado ikaw sa imo desisyon, nga wala ikaw sang hinulsulan. Sa sulod sang anong kabulan, pwede mo na ma-evaluate ang lalaki or ang babayi nga imo tugyanan sang imo law. Ikaw lang pwede makahimo sina. Kay nga ikaw nakahibalo sa matudtuon mo nga feeling or balatyagon tuhoy sa iya. Kung feeling mo or sa pamatyagan mo, mangin problema siya sa maayo ninyo nga relasyon, anong bot mo silingon tawe, mangin problema siya sa inyo relasyon ni Rod, inang hindi niya maayo nga batasan ng iya pagkadominante, kag amo inang ginhalinan, amo nga nangin rason sang pagkaugot mo sa iya, sang pag-abat-amat dula sang imo balatyagon sa iya. Kung mag-amo ng klase lalaki, ay ano ang mangin puturo mo dira? Himuon niya ka nga tando-tando sina. Anong gwa mo kung mag-asawahay ka mo nga duha? Although nga pabor si nanay o si mama kag si papa mo sa iya, ang question, mangin happy bala ang imo marriage life upod sa iya? Nami, amo na siling nila nami ang mas may edad mo, na? Nami, kuno kay mature, pero kung hugton ka man, kag kugon ka man sa tenan mo nga hulag, hindi na siya nami. Hindi healthy ang mga relasyon mo sa iya. Tandaan mo lang, Inday Crisel, nga marriage, although nga okay na ang parents mo sa iya, boto sila nga siya ang maging lifetime partner mo. Tandaan mo lang ang pagpakasal, or shall we say, marriage is not only about love. But it's about the future. Hindi lang sa guma. Risgo mo ang guma mo pagkatapos after sina, palabuton mo, mag-aantos, mag-sakripisyo. Subong binagbinagon mo ina. Kay ikaw lang ang makadesisyon para sa imo kaugalingon. May ara ka subong nga nagapangaluyag sa imo, tunan mo man anay siya sang maayo. Hibaluon mo man ang maayo ni nga pamatasan, hibaluon mo man ang hindi namin ni nga pamatasan, paano kadamo sang pamaagi dira. Para nga masiguro mo bala kung siya matuod ang lalaki nga nagakabagay para sa imo, nga makaupod mo sa palaabuton o kung hindi. Hindi mo man pag-isakripisyo ang imo kabuhi kay Rod. Masilingat at si Tewo hindi gidya kumpormi.
Masiling bisan masiling ako nga hindi ako kumporme, butong imo ginikanan. Pero ang final say sa imo man gihapon. Nakadepende sa imo mga kamot, sa imo desisyon ang dapat mo himuon. Pero natungod sa pagdesisyon ang mahambal ni Tita Wilma, prayer is the best. Pangamuyo ikaw kay Lord. Nga tagaan niya ikaw husto nga pamensaron, di ba? Tagaan niya ka idea kung ano ang dapat mo himuon para maka-come up ka sa isa ka maay nga desisyon tungod na risgo dirang imo nga marriage life, ang imo future, kag ang imot pagatukuron nga family upod sa sina nga tao. Ina lang sigurong matugda ni Tita Wilma para sa imo. Inday Crisel, kag salamat gid sa mga palangga may natundire ang mga tagpalamati kamuman kung may mga istorya kamo sa kabuhi hindi ninyo malipitan nakatag sa inyo leksyon o kon inspirasyon problema nga inyo ginaangkon sa anuman nga aspeto sa aton kabuhi. Pwede ninyo ma-share diri iya sa This Is My Life. Pwede gid ninyo ina ma-share kay na magluwas nga makuhaan inspirasyon, makuhaan leksyon sa iba naton nga mga tagpalamati. Makabulig man kamo sa ila. At least bisan paano. Kung problema, makapahagan-hagan man sang inyo na batyagan. Amulang ina siya. Pwede ninyo mapadala diri sa aton sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man kamo makapadala na sa aton sini Facebook page, Action Wilma Sugaton. Pangitaan nyo sa Facebook, Action Wilma Sugaton. Pwede nyo dira ma-send sa ato. May send message dira, click nyo lang. Ipadala, mabasa na ito nina. Iya on air. If not, sa akon man personal account, Wilma Antupina Sugaton. Okay. Alas 2:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik para sa iton sa ni horoscope pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Maayong balita para sa tanan. Sa maabot nga March 1, Tuesday. May ara na naman sang payday sale ang Life Extension Philippines sa tanan nga Life Extension Medical. Okay. Makalit man ko. Dali lang sa mga naka-online dira. Para si Inday Carla Argoncillo, no? Inday Carla Argoncillo. San Concepcion, no? Ading gani, Inday? Concepcion, Iloilo, Carla Argoncillo. Isa ini sang aton mga I think no sa consolation prize natin sa Mi Amore. Mayong hapon kay Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita WF. Ako sa letter sender, i-break ko siya. Kay hindi siya nami nga nobyo. Kay maabot ang adlaw manakit na siya physical. Kaysa subong pa lang, hindi na siya nami. Sa akon lang na tiway gid. Okay, yes, ma'am. Salamat gid. Kay opinion mo, ina. Kaga may point ka man dera. Diba? Yes, thank you gid, ma'am. Josephine Paro Alarcon. Good noon, Tito We. Gapamati gid kami sang bana ko. Love you, Tewe. God bless you. Likewise, ma'am Josephine. Thank you, gid. Hambal man ni ma'am Grace Alba Mistas, thank you man, ano. Thank you so much sa pagbasa mo sa greetings ko, Tita Wilma. God bless. Yes, Ma'am Chinky de Alagdon, salamat man. Meneme Boname Dinoy, good afternoon. Kamusta? Please greet kay Nanay Girum kay Tatay Ruming. Kay Baby James ko, salamat kay Tita, yes. Mimi, salamat gid, no? Sa Bugos Pamilya Dinoy, salamat. At Tia Kim Eriman, good afternoon. Baby Gregorio Yulo. Mayong hapon, Tita Wilma, monitor from Poblacion, Don Salvador, Benedicto. Okay, DSB. Hello. Good morning kay Ma'am Vanessa Mayo. Boga patuyo si Mama. Thank you, good Ma'am Hag. Good morning sa imo dira. Thank you, good sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay. Salamat gid kag syempre man. Grace Alba Mistas. Yes, salamat gid. Vanessa Mayo, Baby Gregorio Yulo. Jirel Galudo kay Christy. Good afternoon, Christy. Salamat man. Kag yes, Carlos Luna Mahinay, kay Eleanor Rigby Agravante. Good afternoon. Kay Jess Bisiata. Totoy Jory ni Pomoseno, mayong hapon man kay Borgs asa. Kina Pigar Pansoy, good afternoon. Kay Dominador Cabato.
Sir Dominador, good afternoon. Thank you again. No? Novi Magapan, kay Martin Gonzalez, Lenny Rose at yung Talaid. No? Salamat man. Kay Constantino Agra, good afternoon. Brian Rosemary Dionaldo Mides, good afternoon. Owi Mibi Surigao, Tres Puentes po ding account name, no? Good afternoon lang dira. Kay Steve Abarte, Almer Calatrava Borromeo, good afternoon. Bao salamat gid. And also, good afternoon. Where's Sir Alex si Sir Alex, ara man siya, oh. Sir Alex Montesa, siling ni Sir Alex. Tapos, nako, dali lang gid. Happy birthday. Siling happy birthday na lang kay Mamang Lolita Dialagdon, mother of Ma'am Jinky Dialagdon. Thank you so much, Tita Wilma. Keep safe always. Palihog na lang ko, no, at patamyaw sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo kag Doc Mart Mayo. Sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon. Sang Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar kag Sir Milili Oligo. Damo, gin nga salamat liwat, sent with love effect. Thank you gid Sir Alex, no? Share done ko, no? Thank you gid sa iton program. Ari lang ko diyan nagatika-tika liwat sa imo. Salamat gid sa pagtika-tika. Salamat gid. Okay. Basiling ni Wilma. Marguso. Okay. Salamat gid. Relax lang, ano? Salamat gid sa inyo. Iya pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Balikan ta lang kamo pag may time karon uli. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection. Mayong hapon, tita. Gwit lang ko dulong Aurinio sang hinubaan. 4342 sa mga taga-hinubaan. Dira, madamo gid nga salamat. Palihog lang ko gwit kay Elaine Lonzaga sang Payaw. Sa Payaw, Iloilo na. Salamat gid, tita Wek. Aras laga pamati 8535 may damo gid nga salamat. Sa mga taga La Carlota, monitor lang kami di sa La Carlota na Tita We. Okay? Okay, kag mayong hapon, tita. Sila nga ma-advise ko sa sender, istoryahon mo siya, explain mo ang tanan nga dili mo nagustuhan kag pray sa God nga hagtagan ka sa good boy nga good boy nga para gid sa imo. 6850, yes. Salamat gid sa mga opinion ninyo. Tita We, good PM. Para on. Okay, anay. Karon pa may chimpo kita. Kay si Tita Wilma magabasa anay sa ngayon teg sa ka-horoscope pero manamyaw tanay happy birthday. Happy birthday! Sa aton mga kauturan nga nagasaulog sa ila birthday today. Syempre, happy birthday kay Action Eric Magbanwa Senior. Action Eric, happy birthday. Halin sa bugos man nga pamilya sang Action Radio Bacolod. Kag syempre man, happy birthday kay Jamila May Whopper. Manang Jams, happy birthday sa imo. Kag kay Angie Del Pozo. Happy birthday sa inyo. God bless. Horoscope na kita, Tita Wilma. Para naman sa mga horoscope neto niya karon nga adlaw. Martes, Marso 1, tuig 2022. Sa aton sini mga horoscope sa karon nga adlaw, unahon neto ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, Pebrero 19 tubtub Marso 20. Ang mga Piscian,
dako gid ang pagsalig sa ila kaugalingon, ha? Kag kinahanglan pagin magluwas nga dakong pagsalig nyo sa inyo kaugalingon, mangin positibo ang inyo paminsaron sa inyo mga ginahimo, especially sa inyo trabaho. Sa mga desisyon naman, sa mga desisyon, Pisces, kinahanglan gamiton nyo ang inyo pagka-practical nga ang inyo pagka-practical, especially kung ano man ini nga pamaagi, para nga makita ninyo maangkon ninyo ang kadalagaan. Ginausoy ninyo ang gusto nga banas. Wala problema sa pamilya o kung sa inyo ginapalangga. Mas swerte nga mga numero sa mga Pisces. 10, 14, 35, kag 36. Blue is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, hulat ang husto nga oras para sa gusto mo matabo. Ang hulat ta ang right time para dira. Likawan mo nga makigbasol sa kung ano man ang sitwasyon. Tungod posible nga magalainay lang kamusang buot. 10, 12, 14, kag 31, mga maswerte nga numero. Red is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20. Ang imo pagpaninguha, Taurus, dugang-dugang ipagyan. Pagpangamuyo, kinahanglan, para makalikaw sa kung ano man nga problema. Halong sa pagpakigangot para sa komunikasyon. Taurus, 6, 14, 19, kag 24, mga maswerte nga numero. Green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, Abril 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini. Kung may negosyo ikaw, Gemini, maayong dalagan sang imo negosyo, kag ang dalagan naman sang komunikasyon, madasig sa imo. Kag karon nga adlaw, may maayong balita. Maswerte mo nga mga numero 2, 14, 29, kag 35. Ocean blue is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, kung pwede pa lang karon nga adlaw, kinahanglan tagaan mo atensyon, bugos nga atensyon ang imo sini panimalay. Mangin irritable ikaw, pero init ulo mo, pa mo, kanabla, sa mga kagamo nga makita mo da sa palibot mo. So, focus ka na sulod daan. No? Paningos da. Maswerte mo nga numero 5, 12, 25, kag 31. Empire Gold is your lucky color. Ang mga Leo naman. Yes, Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Para sa imo, Leo, or para sa inyo, Leo, ang palibot ninyo do kakitid para sa inyo. Epekto sa inyo, kay feeling ninyo palibot do kakitid, pati paminsaron nyo do kakitid. So, kinahanglan nyo anay subong ang mag-relax. Kinahanglan mangin kalmado kamo para makapamensar kamo sang maayo. Maswerte nga mga numero para sa inyo, Leo, 12, 21, 30, kag 50. Canary yellow is your lucky color. Padayon kita, Virgo. Ang mga Virgo naman, ang mga nataw Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Yes, Virgo, ano man nga imbitasyon ang mabaton mo karon nga adlaw, dapat imo balibaran. Likawan mo anang pagtinipon-tipon, Virgo, karon nga adlaw. Kag kun may plano ka man nga magbiyahe karon nga adlaw, ipaiway mo gid anay. Maswerte mo man nga numero 5, 15, 24, kag 30. Blue is your lucky color. Padayon kita sa Libra, ang mga Libre ni tao, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra, kung mahimo baw, magpakatawhay ka. Hindi pagpagamuha ang paminsaron mo. Angot sa advice nga mabaton mo. Kinahanglan kung may mabaton kag ginmantunan mo ana inasang maayo, antes man ikaw magdesisyon. Kag abi mo Libra, isa mo ka friend ang magahulam sang kwarta sa imo. Di kun pa mayong katuyuan kung mga mangutang siya, kag kun kaya mo, okay man, pero kung wala, tiampo na. Libra, 8, 16, 20, kag 26, mga maswerte nga numero. Aquamarine is your lucky color.
Sa mga Scorpio naman, yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang mga Scorpio, mapagsik ka mo karon nga adlaw. Handa ka mo nga atubangon, handa ka mo sa pag-atubang sa pagpangabudlay, preparado iyak na. Kag abi mo, madali ka mapalapitan karon man nga adlaw kun, basta sigurado kag maayo lang ang katuyuan na Scorpio. 1-9-12-12-28 mga masuwati nga numero, white o con cream ang imo lucky color. Padayon pagyan. Ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, ang mga mabatyagan mo nga mga hinakit, personal man o sa trabaho sa nakaligad, madula ina subong nga adlaw. Maulo umpawan. Kag ang problema, tandaan, may kasulbaran. Basta ikaw maghulag lang. 14, 19, 21, kag 39 mga masuwati mga numero. Purple is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, tubtub Enero, 19. Capricorn, may posibilidad nga may mag-offer sang trabaho sa imo karon nga adlaw. Pero dapat, so na sa imo horoscope, pamensa ron mo ginanay sang maayo. Kun bala, inang gina-offer sa imo may madulot nga kaayuhan. 18, 20, 16, kag 10 ang mga maswerte mo nga numero. Oak brown is your lucky color. Kag katapusan nato niya zodiac sign Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarius, ako kumpormigi ko ni, no? Sa mga Aquarian, ang pure o kuntunay nga abyan, makilala mo sa panahon sang kapiutan sang imo kabuhi. Kag nagaugyon man ang panahon para sa imo, para likawan mo ang ginatawag fake friend. Also, Justice says, Justin Weve kag 30, dollar green is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga hapon or karon nga adlaw Martes, una nga adlaw sa bulan sa Marso tuig 2022 kag indigin naton pagkalipatan karon nga bulan is Fire Prevention Month. Maghalong gid. Antes man si Tita Wilma iya magtakop, dali gid lang maisa kita diri ka importante man nga public service na paaksyon ini kay ginapaaksyonan gid dira anay ang igtalupangod ni Hannah Joyce Almaria Diana, ang Iloisang bata nga si Ezekiel Jana, lalaki ini, ginhingadlan ini nga si Ezekiel Espino. Ginabulubanta duha ka tuig, ginabulubanta duha pa lang kasi man ang iya edad sang ginbilin o kung ginhatag kay Mr. Alex kag Mrs. Michelle or Michelle Espino sadtong Oktubre 7, 2029 alas 12:19 sang hapon sa Block 18 Lot 11 Moonstone Street, Grantsville Subdivision, Barangay Daga, Cada City, Negros Occidental. Mahimo makig-angot ikaw Hannah Joyce Almaria Jana kay Winona Balagosa, ang City Social Welfare and Development Officer, o kung kay Irene Havilonas, ang Social Welfare Officer for sang Cada City. Di gani tawag ikaw sa cellphone number 0963-325-6987 o kung sa 0908-245-6578. Impuntulis Tres, Action Radio Philippine Standard Time. Ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kids, sa atin mga palengke ng mga tagpalamati. Ahay, adali, gid lang, kalitan ko lang ni Ma'am Giselle Franco, ada siya nagapunseton online mayong hapon lang ko, no? Kag Manuel John Ong Gran Kapal, salamat man sir, thank you so much. Monitor lang di kami ni Nanay Lukring Mungkal, kag sa family Mungkal mayong hapon. Mary Grace Cabalfin, salamat man. Hello Tito Wilma, yes, Janilo Sansimo, salamat man, Sansino. Salamat man sa imo, no? Salamat, kid. Kag pasensya na sa mga wala na itong malabutan. Wala na si Tita Wilma sang panahon. Gani kita magpaalam sa inyo. Pero syempre nga ito naman Bible verse of the day nga ibilin sa inyo. Halin sa Psalm chapter 34 verse 17 and 18. The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. I can't say goodbye. May damogin nga salamat. Yes, buwas na naman. So standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigom. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Forever. Action Radio!